nga panahon nga Maayong aga Bacolod, mga gabilugabahin sa Western Visayas. karon nga adlaw Sabado, Setyembre 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Idan Aboso. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Bagyo Kiko ang nakalabay na sa nasilingan nga bahin sang Babuyan Islands kag padulong na sa Batanes. Las 4 nga weather update kay na ang sentro sang bagyo nakitaan sa kalayon nga 75 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Ini ang may dala nga kabasgon sang hangin nga nagalambot sa 215 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 265 kilometros por hora. Ini ang nagagiyo na sa kada sigon nga 15 kilometros por hora. Ang Western Visayas, lakip na ang siyudad sa Bacolod, ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, kag pag-ulan bangod sa Bagyo Kiko, kag southwest monsoon. Kasarangan, tutumabas kung nga huyop sang hangin naman, gikan sa nasidla nga nakatundan ang matyagan sa bukos ka isla sang Negros. Ang adlaw na butlak naman, las 5:34 kay na, magatunod las 5:47 karon sa hapon. Ang temperatura matyagan sa 25 to 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon, ha? Di na to si Aksyon Beautiful Man. Dula siya. Good morning na dira kay Erwin Decatoria Gonzalez sa may Barangay Maaw, may aga. Ana Sinoro, good morning man. Kay Remia Garcia, Michael June Season, kag Ems Aboso, good morning mami Ems. Kumusta ka na? Long time no see na kita, no? Sige lang, I'll see you when I see you. Kag kay Attorney Doug Pandandera, good morning man, no? Sa kay amigo ko Roberto One Ball Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo, good morning. Romel Gallo, dira sa Las Vegas, Nevada, may aga sa inyo. Kay pariente ko Helen Nieves, who is also watching. Kay Chay Minyadra, good morning, no? Ay, salamat. Salamat nga madamo, Aksyon Eden Aboso. Nami ka wife material, gidya sa imo, no? Ha? Wife material. Material? Ay, sorry. Super igam. Super igam. Naka-on. Super on ang microphone kay super igam. Kani. Ginawa na microphone yung igam. Ay, ano ni aton nga kuan? Ate, malag-in ko dire, ano naman? O, malagin ka sa imo account. Paano man, di ko balo mag-log-in. Dila ka na lang bala, oh. Tike, sige. Ipili. Ano naman? Balo ka, di ko kakita, gani. Isa ka na lang, ah. Hindi ko kakita, gani, Mayo. Hindi naman ang imo, ano, ha? Away ko gagakuan niya. Ano naman nga, pretend pa ta. Pretend pa ta, iya. Yung 2020, di ka na to. The great free tender. The great free tender. Kadamo, bala sa greetings ni Alex Monteza. Ha. Nawiyan na lang tanan. Kay Ma'am Elizabeth, dali lang. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Have a blessed weekend. Gonna stay safe, everyone. God bless us all. And sige. more power. Ate, sige. Standby na kita. Standby tanay sa aton mga balita lokal.
detalya na sa aton mga balita lokal. Nagapangita sa karon sang potensyal nga kuhaan sa tubig ang Basiwa Prime Water para maumpisahan ang long-time solution nga mo ang 24/7 nga supply sa tubig sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, ginako ni Engineer John Arlan Canatoy, ang head sa Maintenance Department sa Basiwa Prime, nga wala sang kasulbaran ng isyu subong sa kaulang sa tubig, tubtub nga wala kuhaan sang dako nga supply. Suno kay Canatoy, na-identify na sang Basiwa Prime Water ang mga lugar nga nahamtang sa middle portion sa syudad bilang problemado sa pressure kag flow sang tubig rason ng kalabanan sa mga reklamo ang nagikan sa sining mga lugar. Ginatumod ni Canatoy ang mga porsyon sang Handumanan, Mansilingan, Villamonte, Puente Valla kag Takuling. Ang mga areas, Aksyon Boy, nga ang ilang atong dimension mo kaging Handumanan, Mansilingan, may sa Villamonte, actually, Puente Valla, Takuling, kadamo di sa middle portion sang aton nga identified na sila naton Aksyon Boy nga problematic areas sa intense ang supply and pressure natin sa tubig. Ginaangot naman ni Engineer John Arlan Canatoy, head sa Maintenance Department sa Basiwa Prime, sa disturbance sa pressure kag flow sa tubig kung nga nag-eksperyensya sang hindi matinaw nga tubod sa tubig ang mga konsumidor sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Canatoy nga pila sa ginakonsiderar nga disturbance ang mga aksidente nga nagakabuka ang linya sang tubig sa ginapatigan nga road construction activities, drainage projects kag telecom activities. Sunod pa kay Canatoy, isa pa ka disturbance sa mga power interruption, rason nga una nga ipagwa kung buksan ng gripo hindi matinaw ang tubig. Sa pihak sinigin pa siguro ni Canatoy nga adlaw-adlaw ang ginahimo nga flushing sa mga pipeline kag ginagklaro nga wala ini ginapatong sa mga konsumidor. Nakita man tano nga kadamo sang mga road construction activities, drainage projects kag ini magpagid ang mga telecoms bilang kwan nya usually at times accidentally nila nakabuka ang aton nga mga linya. Ini siya ga cause man sa kwan disturbance sa aton nga linya in terms of flow and pressure. Samtang magapatuman naman sa maintenance activity ang Basiwa Prime Water sa adlaw sang Domingo, September 12, alin las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Engineer John Arlan Canatoy sa Basiwa Prime nga magailis ang defective valve sa junction sang Alihis kag Circumferential Road. Suno kay Canatoy, mapektuhan sang maintenance ang porsyon sang Mansilingan, Alihis, Tangub kag Takuling. Ginalauman naman ni Canatoy nga madasi nga matapos sa mapanubo ang oras nga wala sang tubig sa nasambit nga mga lugar. Kundi may ara kami Action Boy maintenance activity this coming Sunday sa ma-replace kami sang valve ng defective valve namon sa junction sang Alihis kag Circumferential Road. Ang kabahin sa mga pahayag ni Engineer John Arlan Canatoy, ang head sang Maintenance Department sa Basiwa Prime Water. Sa ibang pagkabalita lokal, ginpasanyog pa sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang pag-verify sa RT-PCR test result nga ginasumeter sa mga aplikante nga nagaproseso sa ilang mga requirements sa SPAS agod makapauli sa syudad sa Bacolod. Sunod kay A4 Committee Chairman Councilor Ayesha Joy Villaflor, ginatinguan sa iya talatapan upod sa komitiba ni Councilor Cindy Rojas nga ma-verify sa mga laboratorio ang RT-PCR test result nga ginasumeter sa mga aplikante agod masiguro nga hindi peke nga mga dokumentong ila ginagamit. Duga pa ni Villaflor, iningalihok ang kabahin sang measure nga ginahimo sa syudad agud mapasiguro nga hindi na makalusot pa ang peke nga mga RT-PCR swab test result nga ila na diskobrihan gingamit sang una nga mga aplikante. Suno pa sa konsehal, hindi lamang mga Bacolodnon gikan sa Metro Manila nagatinguha nga makapalusot sang peke nga mga dokumento kundi ginalakipan man sa pila ka mga individual nga naghalin sa Cebu kag pila ka mga lugar sa Rion Size. Experience ng mga apat o sila kabilog, ginobra na namon sir para mabalaan din namon ang legitimacy balas ang ang result. May QR code na sa sir ang mga swab result namon. Sinescan na siya namon sir isa-isa before kami mag-approve para makita namon sir kung legit or hindi. CA per Committee Chairman Councilor Ayesha Joy Villaflor. Samtang nagademanda karon ng mga manunudlo sa idalom sang Bacolod City Public School Teachers Federation sang pila pa ka mga gadgets antes opisyal magbukas ang klase sa September 13. Suno kay Richard Hilangre, ang presidente sang asosasyon, nagademanda sila nga makatag sang klaro nga plano ang gobyerno ug makapatigan sang voluntary in-classroom learning
sa mga zero to low risk areas mangudsuno sa pagtuon nga nakita sang DepEd ang Pilipinas kag Venezuela na lang ang mga pungsod sa kalibutan nga wala nakapatigan sang face-to-face classes. Ikaduha, kung magsigisig man ang pagpatigan sang distance learning at tagan sila sang teaching kag learning resources. Ikatatlo, ipasiguro ang health protection and payments ng benepisyo sa mga education workers, mag-alokar sang dugang nga pondo para sa edukasyon, bayaran ng overtime sa mga manudlo, 3,000 pesos nga inflation allowance kag maghatag sang 1,500 pesos nga monthly internet allowance. Liwat man, gipanawagan sa mga manudlo kay Presidente Rodrigo Duterte sa pangako sini nga salary increase sa mga manunudlo. 1 day offline and 3 days answering of the modules. So the problem is that many of our students have no gadgets of their own. Wala sila sang load. Ang teacher ya di kinamat-amatan tagaan sa DepEd ron. Ang SIM card nga ginhatag hindi pa na assurance. Ang kabayan sa pahayag ni Richard Hilangre. Sa katapusan nga balita lokal, gayon pa siguro ni Dr. Ziffer Gerhard Kelian, head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nga preparado Negros Occidental sa posible idulot sa Southeast Monsoon nga nag-aapekto sa karon sa Western Visayas nga mas ginpabaskog sang Bagyo Kiko. Sa interview section firing line, pahayag ni Kelian nga wala nagauntat ang tanan nga monitoring team sa mga banwa kag syudad sa probinsya agon maghatag sang latest weather update sa ilatag sa kanasakupan. Sunod kay Kelian, ang syudad sa Bacolod amo sa karon ang mas naka-eksperyensya sa maulanon nga panahon kag ang pila naman ka lugar sa probinsya naka-eksperyensya lamang sang pagpanalithi kag magal-umon nga kalangitan. Sa pihag sinigin pa ni Kailian nga nagapabilin sila nga alerto sa mga wala ginapaabot nga hitabo nga idulot sang maulanon nga panahon. Gobyerno nagpasiguro nga wala ginapaboran ang mga Chinese manufacturers. Samtang Martires nagpahayag nga handa maghalin sa pwesto angot ini sa isyu sang salen sa mga opisyal sang gobyerno. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Good morning! Sa liwa, tambal ni Alex Monteza. Obvious ga. Pasibang, danong pang internet. Nga dalulublay karon. Doon pa ba? Ang kaya... Ma'am Elizabeth Liwad, Ma'am Vanessa Mayo, let's eat dinner kuno sa Los Orcos Mexican Restaurant. Wow! Doon ka namin, ano dang ila mga menu, Ma'am Van. Siyempre, Mexican, kay Mexican restaurant. Kamudlay, makaroon Mexican restaurant, tapos may lumpia, tapos may siomay, aklan. Ang next, si Girly Coniendo. Good morning, watching from Riyadh. Patamyaw niya lang kuno. Birthday sang papa niya, nga si Mr. Chodoro Coniendo, sa Barangay Dos Hermanas, Talisay. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Chodoro Coniendo, dira sa Dos Hermanas, from your daughter sa Riyadh, nga si Girly Coniendo. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Manjo Arnejo, of course. Happy birthday man kuno kay Jeremy Claud Arnejo. Happy birthday to you. Happy birthday kay Jeremy. Alan Kate Arcala Esconde. Good morning, watching live from Barangay Matabang, Talisay City. Salamat. Kumpare Bia Jonathan. Good morning. Kay Nonoy Elmer Eliano. Good morning ko no. Nag-monitor lang sila ni Joy Loren. Tamiyo niya lang si Joy Loren. Kay ato siya sa Quezon City. Kay Jeril Gadudo, good morning. Kay Beth Villanueva, good morning man. Joseph Pacifico, good morning. Watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Thank you. Veronica Baliadas at Chaos, watching from Barangay Estefania. Salamat. Ma'am Ana Sinoro, good morning man. Kay Jesseline Andrada Changson. Monitor lang sila sa Barangay Mansilingan. Keep safe, everyone. Salamat. Good morning man. Kay Anthony Santero and Rochelle Evangelista. Subong man kay Migubotoy niya kuno. Good morning. Teacher Romela Revelo, good morning. Sa Barangay Poblacion, Bago City. Yan kay Tito Shelo. Nga to naman guro sa Silayar sa Kabangkalan. Ay. Rosalina Arellano Espadero, good morning. Please gali sa ato sini mga watchers, please i-share nyo. Ato sini Facebook Live maglambot 100 viewers. May gift si Action Boy. Okay, so i-share nyo na da. Thank you so much. Follow mo da. Papalo ko pero daw gusto ko ni basaw ng kay Alex lang. Bayo na si Alex. Ato pag tindo ko kinam lang ang ginambal ya. Oo. Yan ako. Basaon ko. Basa. Tanag may tanay para makita mo gid nga ang ginabasa ko mo. Sige. Aray ka de. Yan, lol, amo na, lol. Lols. Laugh out loud. Obviously, Miss Eden, gado, bola na kay basi, gabug at ang net, o lol. Hindi ko na papasip ang internet. LOL. Lol. LOL, laugh out loud. Ate ko na, ulol. Ano naman, laugh out loud. Amo nang lol, ang laugh out loud. Oo. Sige. Nagakalingaw ko sa kuwan eh. Sige, di ka na dampe. Dinan ako kay Lisher Taddy. Okay. Shirley Taddy, dira sa New York. Good morning. Kay Virgil Legaspi Coloso, bang agaman. Kag Teacher Kashmir. Yes. Good morning. Kay bata yan, Marvin Banjor, good morning man. Tamyaw lang si Christine sa So Guapa. Watching sa Bago City. Tamyaw, Christine, so guwapa. Sinong guwapa? Si Eden o si Christine? Ako ay dala na da. Dala ka na da. si Christine so lang, ako guwapa. Si Christine guwapa ko. Christine so and guwapa Eden. Perfect. Okay, good. Fema Alanza Trinidad, kay Homa Lumena, kay Papa mo. Papa Edwin, Pantaras and Pantaras family. So, Lama Barnacha. Sawari ka bakalad. May aga sa tanan nga barangay Handomana. Fernie Espanyola, good morning man. Watching live from Barangay Lukutan, Cabancalan City.
Sige, sakay, ina-check ko natin isa. Maria Teresa Ovelenia, happy birthday, happy birthday ko no sa iya magulang kay Colasita Duran. Ay, Happy birthday, Mama Inday! Colasita Duran? Kolasita, yung ngalan. Ti si Inday na ngayon. Kaya ito kabudlay, isang Kolasita. Di parinte ko niya. Oo, gani, tita ko gani. Di parinte na tagle? Hindi. Hindi Sila kaya. lang to. Kay, siyempre ba, naya to, buti ka muna to yung printihan. Hindi kayo makaparente si mo. Hindi siya mamarinte sa akon. Hindi. Umutsi mo da. Hambali ti Charomela. Lapit na lang pala. Parente. Hambali ti Charomela, chamba, day nakapuli. Aray, di saga pamati. Subong aming warrant. Sita Shella, congratulations. Nakapauli ka. Ate, sige. Standby tayo sa mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpasiguro sang gobyerno nga wala sini ginapaboran ang Chinese manufacturers sa pagbakal sang personal protective equipment. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., sadtong panahon bisan ng US, Canada kag mga western countries, wala sa makuhaan sang face mask kag PPEs kay nagakuha pa sila sa China. Duha pa ni Galvez, wala ginapaboran ang China tungod kon paminsanon, wala pa sang kapasidad ang Pilipinas nga makaproduce sadto nga panahon. Ginunsister ni Galvez nga marasing nga deliveries ang PPE sets sa mag-umpisa sa pandemya sa pungsod. Ang importante agon matagan proteksyon ang mga healthcare workers batok sa makamamatay nga virus. Bago sa sitwasyon, gitpangabay sang Armed Forces of the Philippines nga dugangan ang logistical capabilities sa Department of Health. Gingamit ang C-130 sang AFP para kuhaon ang mga deliveries ang PPE sets. Handa naman si Ombudsman Samuel Martirez nga magbiya kung maghalin sa posisyon. Magon siya panindugan sa ginpagawa nga Memorandum Circular No. 1. May angon sa hindi basta-basta nga pagpagawa sa Statements of Assets, Liabilities, and Net Worth to Consultant sa mga opisyal sa gobyerno. Sa hearings in House Committee on Appropriations sa 2022 Ombudsman Budget, gin-question sa mga mamalida si Martirez kung nga wala ginpagawa ang SALN ni Presidente Rodrigo Duterte. Panindugan ni Martirez may mga kondisyon sa Memorandum Circular No. 1 kung saan ulang kinanglan ipagawa ang SALN sa isa ka opisyal sa gobyerno. Isa sa marakasa sa circular, kag ihatag sa ombudsman ang SALN sa request o kung naghingyo sini kung siya ang otorisado sang tiglawas ng opisyal o kung declarant. Samtang nagdeklarar ang Commission on Elections ang failure of bidding sa pagrenta sa 10,000 nga dugang nga vote counting machines o kon VCMs nga pagkagabiton sa mabot nga 2022 elections. Ini ang bangod ang Smartmatic Total Information Management lamang ang nagbakal sang bid documents apang wala nagsumeter sa ila bid offer bangod sa ginaligar dako ang pagtaas sa presyo sang electronic components kag logistical cost.
Sa sulat ni Filipinas Ordonio, tiglawas ang Smartmatic nga sarang mag-deliver sa ginakinanglan nga VCM sang kompanya kung magbago ang balor sang kontrata para masakop ang pagtaas sa presyo kung malakip din ang pagtaas sa presyo. Sa din sa karon nagabalor ang kontrata sang 600.5 milyones pesos. Sa idalom sang Government Procurement Reform Act, liwat ipa-advertise kay ipasulit ang bidding gamit ang pareho nga proseso kag pagsulundan kaangay sang bidding. Apan kung mapaslawan sa liwat sa ikaduha nga bidding, mapilitan ang Special Bids and Awards Committee nga magsulod na lamang sa ginatawag nga negotiated bidding. Nagpakaya naman sa pasaylo si Presidential Spokesman Harry Roque angot sa nanging reaksyon sini batok sa medical doctors sa damlag lamang nga pagsapos ng COVID-19 Response Task Force. Sa press briefing, ginako ni Roque nga naging emotional siya matapos nabatian ang proposal sa duha ka doktor nga magpatuman sang hard lockdown. Una dirigin pa pangaya ni Senator Risa Hontiveros ang pasaylo si Roque kasunod sa naglapta nga video nga nagapakita sang hindi maayong approach sang istorya sa isa ka doktor. Sa katapusan nga mga sa aton balita sa dugang naton nga balita nasyonal, madula ang korupsyon sa pungsod kung tanan nga opisyal ang may kahadlok sa Dios. Ina ang pagpati ni Anay House Speaker kag tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa interview sa DCRA, ginpahig ni Cayetano nga ang rason nga nagakadula ang nga hindi madula ang korupsyon sa Pilipinas ang bangod sa inatawag nga faith-based o value-oriented ang pamaagi sang pagpili sa mga appoint o kung hindi paagi sa faith-based o kung value-oriented na pagpili sa mga appointed officials. Suno pa kay Cayetano, sigurado nga wala sang matabo kung ang ibutang opisyal ang may kahadlok lamang kag wala nagatanaw ka nagaproteksyon sa ikagalingon nga interes para manggaranon. Apang kung ang isa ka leader ang may kahadlok sa Dios, sigurado naman nga matapos ng problema sa korupsyon. National, liwat nga ginpabakod sa US ang importansya sa bilateral relationships sa Pilipinas sa isa ka pagsapol sa tunga ng US State Secretary Anthony Blinken kag Philippine Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Ang pagsapol ginkumpirmar ni US State Department spokesperson Ned Price kadungan sa pagselebrar sa ika-70 anyos ka anibersaryo sa alyansa sa duha ka nasyon kay ika-75 anyos nga diplomatic relations. Sunod kay Price, ginhatagan pagtamon ni Blinken ang importansya sa freedom of navigation kag pagrespeto sa international law, ilabi na sa South China Sea. Ginastoryahan man ng Locsin kag Blinken ang mga bagay nga may kangtanan sa COVID-19 pandemic, economic engagement, kag tawhanon nga kinamatarong. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Okay. Okay na ko nambal ni Sir El Rey. Okay na. Thanks so much, Sir El Rey. Okay. Alan Marlinko from La Carlota City. Good morning. Jen Oiseser, watching from Singapore. Ay, ito na sa Singapore si Jen. Dasig ba? Hindi pala rin isa sa Energy Fans Club. Oo, yes. Or basta dito pa gina siya yan. Ako ba dito na sa ngadaan. Ginapag-greet gali ni Ma'am Teresa Linaha Kayaw Advance. Happy birthday ko no para sa Monday. Si Teacher Cashmere Coloso. Kaya basi ko no hindi ko duty sa Monday. So, ako birthday gali ni Teacher Cashmere. Cashmere. Yes. Balo ka sila na mo na si Teresa, kung classmate ko na si Virgie, classmate ko man na. Coloso, ang mama. Okay. Ti kilala na sila. Okay. Mga classmate ko na nga dugay na kami wala kakilitan na ibla kay pandemic ni bla. Oh, ganun kaya mga tsura din nila. Yung mga bago naman ni graduate sa college. Ikaw yan natabo sa mo. Ha? Aba? Aba? Cut off guard. Nga kuwan mo ko nga aba. Amo na ko na ka. Gurama. Hindi amo na ka katanong sa kuno ka matured ya sa akon ya. Matured Lain mo lang. nang matured mo. Siguro. Matured intellectually. Pero kung kita nyo, makasaot si Action Boy. Asos. Lumambal ka mo daw, kuwan mo. Dukiti-kiti daw mga 8 years old. Gabilib gani sang mga taga-US. So, bungga, no? Iba Nandi, talaga. sa bibiro, pag sila ni Kuan ni Ma'am Van nga i-share yan, may problema sa akon. Kaya nakita ko ang video ang kay JM mo. Nga daw ato ko blas likod ya, na natabunan. Sus nakita sa kon share ni Ma'am Van, ang imog li video to, yari gid ka diskilid ya. Ang akong good video. Ano ka gahod pa sumbaba. Oo. Gawad, go. Gawad! I'm so proud. Di naman makita nga. I'm very proud of you. Oh, yes, and very supportive. Yeah. So, kung may ko camera, ka zoom in mo lang ito tani tsura mo. Do 2x2 tani. Nag-uom ako kay Ma'am Van. Nga i-share. Kabi ko atong kay GM nga video. Ito kataro, no? Kasi sa sentro. Nga daw ato ko to sa tuwa, nga daw natabunan ko ni Felix. Oo. Galing kita ka wrong sa angle. Ang submit galing. Ang submit. Ang submit. Ang imog le video. Yatong ko. Ito ka gito sa kilid. Actually, ko doon namot nung lawas ko sila. Namot. Hindi na ito maliwat Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, hello lang ko no to Kido Renz Duran. The great son of BRD. Boy, Renato. Hindi na napagtaguon, Ma'am Van. Renato, ginasaya, garaguok. Garagama. Renato. Kay Che Zamora, good morning. Happy birthday ko no sa husband ni Ma'am Christine Menyes Villalobos, si Jomar Villalobos. Happy birthday to you. Thank you so much, Silhig. Silhig. Yes, kita mo na da. Kay Kristen Menyes na ta. Ang husband niya ni si Jomar. Okay. Happy birthday, Jomar. Pwede man husband mo kung gusto mo. Or pwede mo ni mo husband. Oo, pwede man. Ngayon, husband mo na ako sa Jomar. Kay birthday niya. Dumaano ka pa nga. Husband yun siya. Kay birthday niya. Oo. Eden sa Panta Kasuyon, good morning man. Anong ginambal ni Ma'am Van nga, nami bala Miss George, ibutang ko sa story ko or my day. Ang iya nga, no? Kaya sila ko na sa restaurant. Mexican okay. restaurant. Hamba ko ano daw mga menu man. Hamba ko alangan, mga fishball. Siyempre Alang mo na daw mga laswa. Alang. Mexican. Pag salon mo ta bala nga, di ba laswa? May laswa. Hindi mag-English yun. Muna kayo Do you have laswa? Do you have laswa and pinaksyo? The boss mo what's that? Oh my gosh, I'm so disappointed. You don't have laswa here? Or pinaksyo for that matter? Oh my goodness. I will not recommend. Pinaksyo galonggong? Oh, I don't think so. Did California steak? Yes. Burrito? Oh, wow. Kaguluto. Humongous pa. Pero doon ka namit, sa aton, yasang Laswa. latik. Latik. Imo yung mamban, ga-steak ka kami, galatik. Thank you so much, Ma'am Luing Melos. Yes, Ma'am Luing Melos. Salamat. Gid ka namin isang kuhan po sa lutik, bro, no? Wala pa ko tilaw. Ulang ko. Wala ka Hambali, pa. sa Aboso, the best dancer, yun si Sir Boy. Yes. Wow. Kita mo, may mga, kuhan ako na yung mga in-house ng mga fans bala. Oh, grabe. In-house ng mga fans. Renatix.
Miyara ko na yung mga fans yung bisa na himuon ko ya. Believe na sila yan. Oo, pero actually kung wala ni sila na basa, wala ni daya, wala na daya sa payola. So dapat dayawan niya si Action Boy go. Ang palimilili uliga Renato Boy Duran gali na siya siya amigo ko. Oo, Renato gini siya ya. Gapa boy lang ni siya pero Renato. At least hindi Fortunato. Oo, wala ka. Ado ka social, ado ka sindero sang Fortunato. Fortunato. Ana. Oo. Don Fortunato. Ang Renato ya do Daw ka magbiga taksi. Do mo nagtaksi. Daw mo nagbugoy. Bugoy kay taksi. Nato! Nato, tama Wala na na. bugoy. Sige ka na bugoy. Kala. Sige. Sakaya. Di na decrypt ito. Okay, sige. Kaya Jan Lastiere. Jan, musta man? No? Lo, hindi na pa siya kamusta. Ha? Hindi na pa siya kamusta. Basta hindi na pa siya ka mabalos. Okay lang ko pre, ikaw yan. Ay, kilay. Hinablos ko nun ni Emmy Esmeralda Dolido nga si Ellie Dolido. Happy birthday man Uy, sa tama, kay Ellie birthday, Dolido subo. Jr. Happy birthday to you. Dala na to yung yun. Inano ko lang. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Sa detalye na sa Balita International, ginatunan sa karon sa Moderna Incorporated ang isa ka bakuna sa ginmix nga booster shot kag flu shot batok sa COVID-19. Ginalauman sang kompanya nga mga inepektibo ini batok sa respiratory syncytial virus nga mahimo gamiton bilang annual shot. Nagapati si Moderna Chief Executive Officer Stephanie Bancel nga dako ining oportunidad kung madala sa merkado ang high efficacy pan respiratory annual booster. Sunod kay Oppenheimer and Co-analyst Hartad Singh, mag-aumpisa ang clinical testing sa masunod nga 6-12 ka bulan. Samtang nagapadaya naman ang mid-stage trial testing sa Moderna sa paghatag authorization sa COVID-19 vaccine para mahatag sa mga kabataan na edad 6-11 anyos. Sa balita naman sa patag sa pangnegosyo, nag-iban o kung nagbuhin sa produksyon ang pinakadako nga automaker sa bugos nga kalibutan nga Toyota Motor Corporation. Sunod sa kompanya, halin sa original nga produksyon, ginibanan nila inis ang 300,000 bangod sa kakulang man sang chips kag supplies ang auto parts gikan sa mga factory sa Southeast Asia. Ginapaabot sa kompanya nga makahimo sila sang 9 milyones ka salakyan sa sulod sang isa ka tuig. Naibaluan ang Southeast Asia factories apektado man sang COVID-19 pandemic. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 49 pesos kag 94 sentimos. Singapore dollar 37 pesos kag 22 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 42 sentimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, matapos ang kabinduha katuig nga pagpakamlaot sang iban, ang co-actor ni John Lloyd Cruz nga si Hazel Orencio ang nagpaathag sa mga bashers kag fans kung nga nagpalaba sang buhok kag balbas si John Lloyd sa tuig 2019. Sunod kay Orencio, ginaangko ni Cruz ang iya karakter sa nasamit nga film nga History ni Ha, kundi ang iya role ang isa ka ventriloquist nga nagaubra sa isa ka cruise ship bilang entertainer kag wala nagaistorya sa iban nga tawo. Sunod kay Orencio, ginpanindugan ni Cruz ang karakter ni Hernando Alamada. Sa balita sa sports, daog naman ang San Miguel Beermen batok sa Ginebra Gin Kings sa score nga 111-102 sa hampang ipatagan sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga kagabi. Ginpangunahan ni Terence Romeo ang katalagan bangon nakakompleto sang 4-point play sa 2 ka minutos nga nabilin. Si Terence ang may 3 pa ka free throws na nabilin nga 34 segundos. Natapos ni Romeo ang hampang sa score nga ako sa iya puntos nga 29. Samtang 19 puntos naman ang kay Marcio Lasiter, kay 15 puntos ang kay Arwin Santos. Sa piyak nga bahin, ginpangunahan naman ang sang veterano nga player nga si L.A. Tenorio, ang Gin Kings kag nakakuha sang sa 19 puntos, 18 puntos naman si Christian Standard Dinger. Balita Espesyal!
happy, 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 happy birthday. Tarat. Sa'yo, ano nga yan eh? Sa'yo ang inuman. Sa'yo Sa'yo din ang ang pulutan. pulutan. Ako manug-inom lang. Lain na subo, Aksyon Boy. Okay. Sana malasing mo kami. Perfect. Mamayayaw na ng birthday mo. Kanami mo ni Sila. Naman sila ba? Ka mga perte, panidaan, ka mga plainom. Kami, paimnon niya. Kulang sa ka, May nulsol ka. tatlo ka. May nulsol ka nga nag-birthday ka pa. Imbis nga malipay, siguro, makonsumisyon. Imbis nga dumalaway, kaya kabuhay, doon na ibanan gamay. Kaya Yes. mauntas sa inyo. Let's do the chicken dance. Teng, Ano nga teng, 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 teng. Ano nga rin yung sex and chicken dance yan eh? Teng, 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 teng. Muna siya. Basta mo na. Ang mga papaya, pag zona, makikita mo kung gasaot sa papaya. Gusto ko ya, pagangnam. O pagangnam Oh, style. pagangnam style. Ano naman, okay na. Saot ka na lang, okay na. Saot Okay, ka na lang. hindi na ako sa kakakanta. Hindi ka na lang mag-beatbox. Kaya imbes, dumaybanan, isa ang yung mga, Renatics. Oh, stars. Renatics. Okay, Si Ma'am Loing Melo, siguro bago lang guro nakatapos sa iyang church. thank you so much, ma'am. Salamat liwat ha. Si Muhalat. Si Cory Vidaha, mahawta. Yan na si Ma'am Cory Oy. Vidal. Naka-adjust na siya sa iyang sleeping At time. least kung nag-monitor sa aton, hindi siya kagahon. Oo. Ikaw sa Kuwait siya galing kagahon no? Si Dogoy sa may trabaho man, kapoy-kapoy mamagpulaw. Good morning. Mila Alit, good morning man. Sige. Ay, kagawad po, Monica Presente, and Ma'am Mercy dira sa barangay Nanunga, Hinigaran. Direct action, boya. May sakit chan ko kadlaw kay Miss Eden. Good morning. John Ray Rosha. Good morning, John Ray. Kinapasakit ko yung chan. Pues! I-share ng live. Kaya para damo, magsakit ang chan. So, baklan to sa kwan ano ganun para sakit yan? Hindi ko pagyambal, kaya hindi. Sponsor. Sponsor. Kasi mamalayran ko karan. Sige, direct action boy, sa mga trabaho, wala sang una, nga wala na subong nag-exist. Kung madumduman mo to via driver, Itong ang mga- grabrador, engraver, ang wheel, ang drive sa, Yan ang sa train na, sa bagon. Oo. Bagon actually na, panawag. Bagon? Bagon. bandwagon. Hindi, bagon. Bagon sa Hindi aton. bandwagon. Bagon. Kaya lapit siya sa bandwagon. So, Okay, bagon ang sa aton. amo na sa takargan sa tubo. Oo. Yes, bago na siya. Yung nakarga na sa sunod tubo, bala? Oo. Para dalon sa sentral. Yes. Oo. May mga lechera, kag lechero, tato, last time, ang milk. Deliver gatas. So. Kag ang last to, ang umalahokan. Nga itong ano to siya count prior. Okay. Yes. Ang next action boy, ang falorelo. Faro? Lero. Relo, gali. Falorelo. Manong kayo rilo? Hindi. Ano, sige, go. Tao to tao. Tao. Tao? Gabantay? One word. Gabantay. 4 syllables. Ang falorelo action boy is a lamp lighter. Lamp lighter. Wala pa na yung street light sa una mo. Wala pa na yung mga kwan sa una. Sa una, Kaya naman tayo sa una, daw mga kinky. oo. Or mga 19th century. sulo. Oo, Mga muna. sulo Kinky o na sulo? tawag. Oo, 19th century na action boy, ang falorelos ang ginabayran para magpangpasigada sa mga lamppost dira. Daw sineko Gamit sila ang gali. kerosene. Daw sineko gali sila. Oo, do sineko sila sa una nga panahon. Pero ginasindihan na gas ang ginagamit. Oo. Kerosene. Kaya syempre, action boy, wala pa to wala pa to Kurente. sineko sa una. Wala Wala pa pa sineko. to kepko salko. wala pa to mga neko. Nan. Wala lang na, syempre, nadula na nga muna action boy nga profession. Kaya Nanging naging obsolete. sineko. Yes, kaya na ng sineko. Kundi sumo nag-ugtas ka mo. Patay siga. Amot lang, hindi ko wala, dali lang kita. Dalon nga na, kaya hindi ko wala maintindihan action boy. Kapatay siga. Kung tulog yung mga tao, pagkaga. Ang amon ba lang Bill? oven? Ang oven? Wala na nag-andar! Kay samtang katulog ka muna pagpatay, no? Oo, doon ka pa sa party, gahon. pag Isa ka magtawan mo bala. Okay, malantani ko aga. Kaya balo ka, nag-aaral ta sa Bermans. Amo na. Oo, Bermans na kita. At least ma-feel mo na ang Christmas spirit. Kumukuti-kutita. Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak. Buslot ang bulsa sa sineko. Ay, Clyde.
Sige lang, istoryanta na. Sige. Basi karon From mo na siyang obra. muna siya. Sindi ka. Falorelo. Parolero. From the word Falorelo. falo, F? Falorelo. Okay. Falorelo. Ang light na daw, ang falo, daw light na siya mo? Or, hindi ba lang parola, na nagalin nga word? Parola. Muna, imuimo ka naman story. Ang parola. Gani, Hindi ba lang ang light, ano ganin ang panawag sa English, ang parola na. Basta light na siya para sa mga barko, bala? Lipat ko. Basta, muna siya. Nagalin, Basta muna siya bala, mga ka-action, muna siya bala, tapos may buslot sa baba, tapos may ano na siya. May siga na mo ng parola. Pwede may drawing na danay, pakita. So, ang nagapasiga naman niya sa una, sa kingke o konsulo dira sa kalye. Falorelo. Naman. Falorelo. Ano ito gari, ginapa sunod-sunod kasi mo, likat. Nakakapagbabagabag. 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 I'm perfect! I'm so proud of you. Nakuha ko ginman. Nakakapagbabagabag. Perfect. Sino nag-text sa akin, man? Si Leo Talaban, Hindi. Good morning da kay Leo Talaban, kagagawad Edsel Talaban, kuno sang barangay Sikang Airport. Good morning, ginagreet ka ni Leo Talaban. Yes, wala na talaba? Talaban niya. Talaban. I'm so sorry. Ang next action boy, tatlo na lang. Muskong bumbong. Muskong bumbong. Muskong bumbong? Bamboo musician. Musiko, galing. Early Filipino lang na? Hindi, early Filipino musicians ang tawag sa ila action boy, mga muskong bumbong. Bamboo musicians. Okay. Kaya wala pa man sa una action boy nahimo mga cymbals, mga drums. Hasta subong di ba may ara tadi mga banwa ka syudad nga ginagamit yung patik-patik nila ya bamboo. Pero ilan na yung mga bamboo pag dyan, hindi ba may ara tadi sa Pilipinas nga bamboo organ, something muna? May ara kag mga flute nila. Kay dira ginako action boy sang una nga panahon, di wala pa man to ya mga cylinder. Ang una ginagamit nila action boy. Ang bamboo, di may ara da kung para lain tuno is scrape nilang piyak na unod. Correct. Piyak na unod na. Para may buhuan with the wind. May mo kam lang do re mi mo nga kuan mo. Sa una mayo ko na sa una. Mayo ko na sa una sa kuan nga sa mga paltog mo na blay sa do re mi fa sol la. Ano kagaling musically inclined kay diyan. Oo, mga botelya na sa una, mga kuan bla, mga nang lipid bla. Butangan water. Tubig, na. May color pa na. Wow! Tubig, Tapos mo na, do, a deer, a female deer. Ay, wala na sa una. Sound of silence lang. Rain, Sound of music, sound of silence. Man ko. Ang next action boy, ang apuntador ng Zarzuela. Zarzuela prompter. Muna sa gado ko direktor, hindi? Hindi, theatrical play, di ba sa una, yan, tika doon, di ba ginuuso nga, sa eskwelahan mo, uy, sa uluhon mo script mo, ibig ka mag-prompter, di ba sa buong prompter ng TV, gamahan mo, sa una, action mo, alam mo nila paper, baka-baka, yan. Ginabasa sa mga nag-Zarzuela. Kakita ka na action boy, sang theatrical stage, the stage niyo, doon may box na da siya nga gamay, sabi mo doon ka speaker, ara na da ang ano. Ara siya ka panago na? Oo, ara na siya kagamuha mo. Ano panawag siya? Zarzuela prompter o kung apuntador ng Zarzuela. Yes. Sa front cover, da sa ano, sige. Kung magsala na gani, karoon nang ibukas niya mo na. Masala na ginakumos. Ginakumos, or malalain ang mga... Wala na sa bangaw? Wala sa mga na stage play na ito, wala na, ginapa-memorize na sila yan? Oo, ginapa-memorize. Or may ara siguro, may basi kung nag-stage play, may stage play subong, basi may ara lang nga daw something, may naghahambal da sa ila, sa mga, kung may malipatan bala sila, ano na? Hindi ko balo. Sa pagka stage play, actually sa mo action boy, kaysa Masco, may ara kami mga stage play, required gid yan memorize mo gid. Kaya syempre, hindi magid sila nga do as in monotonous gid nga super memorize the way you understand the story, bala action boy. Kaya di ba kung maintindihan mo ang story, naturally gagwaya ang ano ya, ang flow ng mga pelikula mo man. Di ba? Bisa sa pelikula mo man. Pero sa mo sa una, may ara kaming stage play sa mga gintra ko na sa una, doon yun ako sa Daniel Webster, The Devil and Daniel Webster. Hindi ako si Devil ako si Daniel Webster. Wow! Bongga. Tapos? Title, di ba? Kuhan ko na yan, ganyan pa na. Title role. Ha? Title role bala? Principal. Balay ang, kung ano, ang title, aram mo ng role mo bala? Title role. Title role. Wow, bongga. Ti ano to ginimo mo?
Ati, contest to ya mo, contest. Contest. Abi to ko ya. do ka, Sir Spell. Contest to ya. Hindi ko na malipat sa una, The Devil and Daniel Dito kaya kami sa ka-line, be. Ay, ti... Sobra to 40 anyos eh. Banggaan mo. Oh my gosh, guys, nabatyan nyo. Sobra na to 40 years ko na. Kami ni Anthony, kilala mo si Anthony Visitacion? Kami Okay. Kami siya na ang, I think to siyang, hindi, lain tong devil. Galing. Di 40 years ago na to, guys. Siya galing mo na daw, director. Siya. Kaya Action Boy, tanaw-tanaw lang sang iyang ni Pecky Galiaga. Ako may ko na sa mga mga... Yes, ako man Action Boy. May Stage nakita. play, theatrical play. Ano kaninang dami music? Namamaliya sa longga, bala mga Miss Saigon, mga muna bala type. Nalipat ko kano natawag. Basta kagi kami na ni Action Dale. Kasi Action Dale, theater arts, gina. Okay. May dramatista. Dapat meron sa drama. Hindi sa mga entrada. Pwede, gini. Gusto niya na Action Boy. Nadula ko tong video naman sa una. Sadya, Paris kami ni Action Dale. May kanta, bala ka gano'n. Ano na ganit tawag man? Kanta nga may acting bala. Tiya ka niya mo na sang ilan ni Giles. Ay, ilan sa longga. Bala nga, ano ganit ko na. Tiya. Be, try. Tawal ga, story yata. Okay, ano galing, lipat. Kabalutan na. Galing kay kakalipat lang ta. Tungod sa kadamo sa atong ginintindi. Ang Miss Saigon, ano na ganit tawag man? Miss Saigon, mga Les Miserables, mga muna bala. Yes. Okay. Musical theater. Lastly na Action Boy, Lagarist. Lagarista? Sa pelikula? Film Reel Courier. Sa pelikula galing. Di sa una, subong yung ginasend na lang yan sa ano mo through email. Abi yan. Subong niya, may kilala ko na sa una. Hindi mga pila na di kasinihan rin sa Bacolod. Bacolod, dahil i-localize na bla. Bacolod. Sa una, damo na di mo may State Theater, may ARSA, may, basta damo, may Ever Theater. Kaya mo na da, kung gagawa doon ispiyak, sa piyak to, lain man itong pelikula. Kaya sa una, uso ang double. So, na mo? Ano double? Ang pelikula bla main attraction. Amo na nga pelikula. Tapos, double dude. Lain na mo pelikula. Okay. Amo na sa una mo, double dude. May main attraction. Amo na sang pinaka-main yung pelikula. Tapos, may double na siya. Pagtapos na sa main yung pelikula, ang lagarista na, idalaga niya na to ang... Pakadto naman sa piyak. Kuha na mo, real na sa mo. Real film. Idalaga niya na to sa piyak nga sinihan kay pagwa naman na to. Tapos, ang ibalik, idaga, ang double. Baylo Ari naman, sa ayaw mo double. na, Muna lagarista. Di subong wala na Action Boy. Naway na. Way na to na. Di ba? Kaya nga, may kilala ko na yan, muna yan, Ubraya, lagarista. So, mga 18th century pa to sila na tao. So, mga 18, ano ka ganyan bata? 1835? Ari na ko sa mga, kami ni Rizal. 18. Bro, barkada kami ni Rizal. Tinano mo pa to gali si Bracken. Basta ginagawa Hindi, ari ko kay Leonor Rivera. Leonor Rivera ka. Abi ko kay Josephine Bracken. Leonor Rivera na kami. Tingala ko dumay nabasa ko itong ginagaw ni Renato. Wala lang galing Duran mo. May hilig ako yan sa mga Pinay beauties mo. Hindi ko Kaya masyado. mga spambok. Spambok. Galing ka si Josephine, naka-beautiful man siya. Sige. Yeah. Sige, okay na? Okay na. So nang bigo ko nga lagarista, tumags lang gani nga. Di na to siya Ano na siya eh? Sino to? Si Jing. Sino? Jing. Jim? Jing. Jing. Apat ka litra. Jing ano? Jing, ano gani? May master Digma. Ha? Digma. Jing Digma. Pakitaon mo sa akin, pamangkoton ko siya. Mangkota sa kalagarista sa, masli sa gani nga. Pareho may edad? Hindi, magulang-gulang siya dutay sa ako. Galang-galang siya, Jut. Sang chimpo nga galagarista. Taga-tiin na siya. Taga-tiin na siya. Taga Manville, gusto mo? Taga Manville? Oh my goodness. Mayong kita, gani sa paglagarista. Wow, mong gano. Okay. Ang iban nga, no? Nag-bike sila Action Boy. Nagalakat siya lang kay lagba na sa tiil mo. Bias. So, dali lang siya maglakakat. Ang duwaya katikang apat sa ako. Hindi, ang imo nga, tikang niya, mga walo yan. Oh, grabe. Daddy long legs. Okay? Kaya. Sige. Happy weekend, everyone. Earl James Bocabo, good morning. Kay Jerry Limaco, kag Johnny De Suyo Rossi. Liza Ablas, good morning, ma'am. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Saturday edition with Aksyon Art by Hopon. Malikay kita karon nga sa kwana. Kamo lang to yung makita na yan. Tanay kita karon mga ka-aksyon sa Aksyon Firing Line, ha? Yes.
Ang inyo din news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.